Dugang nga mabubuon pasinaduan sa City Health Office matapos ang positibo sa kolera. Samtang booster shots ng COVID-19 vaccine padayon ginahatag sa mga health center. Ginkumpirma sang Iloilo City Health Office nga dugang pa nga mga shallow wells o kunbubon ang ila ginrekomenda nga pasiraduhan matapos nagpositibo sa kolera hag iban pa nga mga bakterya. Suno kay Dr. Annabel Tang sang City Health Office, ini ang rason nga mayara sa gihapon sang kaso sa acute gastroenteritis o kon AGE. Sa pinakaulihing nga datos, 18 kabago nga kaso sa acute gastroenteritis ang nadugang sa listahan. Pinakadamo sa gihapon nga na-record sa distrito sang Arevalo kag Molo. Currently, we have additional 24 wells to be condemned, 3 of which are positive for cholera and the rest are positive for Aeromonas, which is still a bacteria again that could cause acute gastroenteritis, Aeromonas. Sa piyak nga bahin, padayon naman ang pag-monitor sang lokal nga panguluhan sa mga water refilling stations, lakip na ang manufacturing kag pag-distribute sa mga panimalay. Sa karon, sige ang pagpanghatag sang CHO sang tubig, ilabi na sa mga barangay sa ina-record ang kaso sang kolera. Importante ang matidlong nga source ng tubig para matap na ang balatian. Ongoing ang distribution naman sang water, natag 10 liters. We have already distributed a total of 2,462 bottles of 10 liters nga we still have additional available stocks sa among health centers and continue ang paghatag nila sa aton nga mga household that needs it. Nag-abot naman ang dugang bakuna para sa kolera nga gin-procure sa City Health. Samtang kapin 300 na ka-individual, partikular ang gikan sa mga lugar nga may kolera ang nahatagan sang bakuna. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Nagpaandam ang COVID-19 team sang lokal nga panguluhan sa liwat kapag saka ang kaso ng COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Suno kay Dr. Roland Fortuna, nakita nilang amat-amat kapag saka ang kaso kadungan sa pagdamo sa mga nagapatest. Nahibaluan, ang syudad sang Iloilo nagahatag sang pinakanubong nga RT-PCR test, gani madamo nagapatest para sa pagbalik sang klase o kung sa papangita sang trabaho bilang kabahin sang rekisito. Sa subong, damo ang kapatest walan. Initially, requirement iban sa mga work, iban requirements sa schools nila. Damo kita mga estudyante. As well as ang tanan man nga gina-cater naton ang pa-admit sa hospitals. Sige man kita gyapon nga why ganubo ang aton testing halin sang una sa COVID lab naton. That's why nga damo man kita makuha nga mga positive results. As of October 17, 53 kabago nga kaso ng COVID-19 ang na-record sa City Health Office kag isa ang napatay. Galing liwat nga panawagan ng Health Department nga kung mahimo, magwagid sang booster shot. Paatag ni Dr. Fortuna, bangod masobra isa ka tuig na ang nagligad, umpisa nga naghatag sang primary shot sang COVID-19 vaccine, amat-amat na nga nagadula ang immunity sang lawas. Gani importante gid ang booster shot nga makuha sa mga district centers. Bukas ang nagkalain-lain nga health centers para mag-akomodar sang senior citizens, PWD, kag individual nga maluyag magpa-booster. Ang isa man nga gina-encourage namon, may mga available pa ta nga vaccine ara sa district health centers for those nga way pa nakakuha sang ilang either first booster or second booster, magpa-booster na kita sa health centers. Kay kung nakita namon, do medyo amat-amat na win off ang aton nga kung primary series ka lang, importante naka-booster. Isa ang syudad sang Iloilo sa may mataas nga vaccination rollout bisan sa booster. Gani ginahaylo ang publiko nga mag-kooperar para sa proteksyon sang komunidad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.